Sa Good Vibes, isa ka mountaineering dog ang adlaw-adlaw nagaupod sa iya nga amo sa pag-guide sa mga nagasaka sa kabukiran sa La Carlota City. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subaldo. Siya si Lablab. Siyam kabulan nga hinuptanan nga ido ni Ronnie sumugat ang amo sa nagtrending sadto nga ido nga si Kagta. Si Ronnie nagaserbi nga guide sa mga nagasaka sa bukid. Istorya niya, ginhatag lang ini sa iya. Kada magsaka siya sa mga busay kag sa kabukiran sa barangay Araal sa La Carlota City, nagaupod man sa iya si Lablab. Si Kagta abi, ginapainitan sa iban nga mga ido, gani ginabili na lang siya sa ilang nga balay kag may edad na. Si Lablab naman, wala ginaaway sa iban nga mga ido kay isa ka babayi. Sige ko po everyday kina ikaw po sa? Hindi, kung may kaduan ko, bakulo ko, mga isa. Wala sige nakapoy ha? Buwak pa. Nagad na, sir. Si Kagta ka wala nagupod. Sige, tago po man, galing isa, hindi din siya pwede travel sa layo kung motor. Nakapoy siya man na siya. Nakakapoy na. Pila na dali Kagta gani? 7 years. Ati ko lang si Kagta. Okay. Nakahibalo siya magplastar sa iya kaugalingon sa pagsakay sa motor ni Ronnie. Nagapungko siya sa atubang. Kung magsugod na ang checking, nagaupod man siya sa pagpanglakaton. Kung may labyan nga suba, nagaubog man siya. Gina-enjoy niya man ang iya kaugalingon samtang nagatrekking. Love! Naligo ka na, Love? Hindi, tanlog siya. Tanlog siya. Kilala na siya sa iban nga mga mountaineers, palangga na siya gani sa mga dog lovers. Lambo, kasi magka. Ay, perte. Sit down. Maldita. Hindi saya, maldita. Istorya pa ni Ronnie, tutoy pa lang si Lablab, ginaupod niya na ini sa pagsaka sa bukid, kag nalingaw man siya. Bisan adlaw-adlaw pa nga may bisita si Ronnie, wala siya ginakapoy nga magtabid-tabid. Para kay Ronnie, hindi lang basta-basta nga hinuptanan nga ido si Lablab. Iya ini nga trekking body. Sigurado siya nga bisan ano pa ang matabo, hindi magbiya si Lablab sa iya nga tupad.